Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang ang nabilin, kag magadangat na kita sa taknalas 2 sa hapon.
again sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Huwebes. No, petsa 20 na kita karon sa bulan sang Enero tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatune na sa aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamang radyo. No? 630 kHz sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Kaangay sang radyo diriho sa tupad ko mga kabombo, no? Ang poderoso nga radyo nga bisan ano pang matabo ang radyo ara iya sa aton siniya nga salas, no? Ang radyo ara sa aton siniya nga nga balay kag hindi pwede nga wala ang radyo kay ang radyo poderoso, no? Kabahin sa aton siniya nga pangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang radyo hindi pwede nga madula. So sa mga naga-enjoy na dira karon sa aton sini nga 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, no? Sa hindi malabutan sa gihapon welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ara na kamo dira. Sige sa mga naga-enjoy man sa aton siniya crystal clear nga live audio streaming. Pinaagi sa aton siniya nga Bombo mobile app sa inyo sitag sa ka-cellphone. Hello and good afternoon, no? Sa mga wala pa dira naka-download sang ila sini nga cellphone sang Bombo mobile app, download din na ninyo para kompletos recados, no? Well equipped kag embedded ang Bombo mobile app. Anywhere you go, no? Pwede ka mo kapamati sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa, ara naman kita sa aton siniya nga Facebook Live, mga kabombo, ara na kamo dira. Sa mga naga-enjoy dira karon sa aton sini nga Facebook Live, hello and good afternoon. Sa mga naga-mensahe, dugay-dugay aton ina nga pagabasahon ng inyo siniya nga mga mensahe, no? Kag sumuman sa aton siniya nga YouTube channel, ang panibag-o naton nga palaagyan sa pag-enjoy naton mga kabombo, no? Nga naga-inupdanay kita diri, naga-interact kita. Pinaagi sa inyo siniiya nga mga mensahe. Aber, sa mga nagalantaw na dira karon sa YouTube channel. Ari naman ho ang ila siniiya nga mga mensahe, no? Padala ka mo dira and don't forget to like, subscribe, and share and click the notification bell below para nga okay ang inyo siniiya nga pag lantaw kag ma-notify ka mo mga kabombo, no, kung may ara kita sa mga panibag-o nga mga live videos, live programs. Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ho, ara na sila ho. Sige, since nga ara na kamo dira, ari aning aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Para sa aton si Masuki, sa mga naga-enjoy dira sa aton si mga amahanon, mga kabombo, no? Grabe ning ila siniiya nga nga mga gina-request. Kag isa sang ila sini nga mga gina-request mga kabombo ang aton siniiya nga isa sa mga ginapabugal naton sa aton siniiya nga Bombo Music Festival 2018, no? Ang ambahanon, Be Yourself, mga kabombo. Yari, ang aton siniiya nga during the grand performance night, ginapabugal ginaton ang aton siniiya nga isa sa mga produkto sang Bombo Music Festival 2018 during the grand performance night. Aton lang tuwon, Be
yourself. I composed this song kasi na-inspire ako sa mga nakikita ko. Kasi maraming tao ngayon na, especially sa young people, and most people na parang mahirap magpakatotoo. And I think, yun yung mga nangyayari ngayon eh. Minsan ayaw mong gawin yung isang bagay, kaya lang yun ang nangyayari. Yung mga friends mo, ganang ginagawa. Bawa, nagpakulay ng buhok, pakulay ka na rin. So, the song Be Yourself is being yourself, magpakatotoo ka. And I dedicate this to all the music lovers and to all the listeners who love good music. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead. And I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Oh, just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Must you even care to what do people say? You're beautiful as you in oh so many ways. You are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakalipas. Sa tak na ang alas 2, mga kabombo. Katahom-tahom sang
ambahanon be yourself, no? Kag ginapabugal ta gid na produkto sang Bombo Music Festival 2018 kaging compose ni Ferdinand de Madura kag interpret ni MJ Imperial, no? Katahom sang interpretation ni MJ Imperial, no? Feel niya gid ang ambahanon nga be yourself. Kanami isang mensahe sang be yourself. Arab lang ko kaisa para lang gid nga mabaton ta sa sosyudad o kon sa aton sini nga mga peers o kon grupo, no, ang ginahimo naton ang tanan, no, just to be in. Pero kung kaisa hindi na ikaw ang hindi na imo, no, hindi na ikaw ang ginapakita mo. So, ang ambahanon naghambal, just be yourself, no? You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you choose the blue instead. And I can't remember seeing you this way. Kanami, no? So, now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Just love me of who I am, no? Just accept me of who I am. You've got to love me of what? Amo na, no, ni Karen Carpenter. Be Yourself, produkto ng Bombo Music Festival 2018, mga kabombo. Kung gusto ninyo mag-request ang mga ambahanon sa aton siniyang playlist sa Bombo Music Festival, pwede gid. Sa aton siniyang mga dear listeners, sa aton si Masuki. Si Kaiz Villanueva, hello Miss Jazz, may aksidente sa may barangay Bata, sa may Mormons Dampi. Salamat gid, no? May mensahe diri si Kaiz Villanueva, may aksidente kuno dira sa may barangay Bata. Ano ini oras ginpadala ni Kaiz man? Sige. Beng Randahe Taberna. Good afternoon. Paliog lang ko tamyaw sa taga-barangay Manaulan, no, mga Taberna family. Kag sa pagpamati nila sang imo sini nga program kada hapon, no, sa imo sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. Si Alex Fuentes. Hello sa imo Alex Fuentes. Salamat gid. Happy Thursday sa imo Miss Jazz. Be safe. Salamat gid sa imo, no, Alex Fuentes. Si Gina Bravo, ara man gani ho. Palihog lang ko greet kay Dominic John Sevilla, ang ila siniiyang upod man si Luis Ayana Rondain. Happy birthday sa ila nga duha. Happy birthday sa inyo, no, sa kay Luis Rondain kag Ayana Rondain, no. Subuman si Dominic John Sevilla. By the way, subong nga adlaw, no? Diri sa may syudad sang Bacolod, kafiestahan sang santo patron sang Diocese of the city of Bacolod. Kay subong adlaw, kafiestahan ni San Sebastian, no, ni Saint Sebastian. Isa ini siya ka early Christian saint kag nangin martyr. According sa traditional nga pagpati, ini siya ang napatay sa tong Diocletianic persecution sang mga Kristiyano, mga kabombo, no? Kag una-una gin ni siya gin higot. Aya sini nga lawas sa isa ka poste ukon sa isa ka kahoy, mga kabombo, kag gin pana ini siya sang makapila ka beses, no? Pero abi ninyo mga kabombo, wala ini
nagpatay sa iya, no? According sa tradisyon, gin-rescue siya kagin bulong ni Saint Irene of Rome, kag amo ini ang naging popular subject sa itong 17th century painting, mga kabombo, no? Sa tanang mga versions sa sininga istorya ni Saint Sebastian, mga kabombo, ni San Sebastian, ang ining 17th century painting amo gini ang pinaka nakilala gid kag nakitaan or makita naton nga si Saint Sebastian ginahigot sa isa ka kahoy kag samtang ginapana ini siya, mga kabombo, no? So si Saint Sebastian gin-venerate ini siya sang Roman Catholic Church kag sang Orthodox Church, mga kabombo, kag hasta nga tugtog nga ini siya ang nangin Kristiyano or nangin santo kasi nasiling ko na nangin santo patron sang Diocese of the City of Bacolod. Fiesta subong, no, sa syudad sang Bacolod ginadumdum, mga kabombo, no? Si Saint Sebastian nga natawo sa tong Anno Domini 256 ang nagtaliwan sa tong Anno Domini 288 kag ginabulubanta nga nagtaliwan siya sa tong nagapaidalon siya sa 32 anyos. Sa nasiling na naton gin-venerate ining si Saint Sebastian sa Catholic Church, Liberal Catholic Church, Eastern Orthodox Church, sa Oriental Orthodoxy, Anglicanism kag Aglipayan Church. Kag ang major shrine ni Saint Sebastian, mga kabombo, amo ining makitaan sa pungsod Italy, no? Sa San Sebastiano Fori La Mura dito sa pungsod Italy. At sa mga Roman Catholic Church, ginahiwat aya sininga kafiestahan subong nga adlaw January 20. Pero sa Orthodox naman niya, ang iya siniiya nga kafiestahan ginahiwat every 18th of the month of December. Pila sa mga attributes niya sini, mga kabombo, kilalain ni siya sa nasiling ko na gani, no? Nga ang iban makitaan nga higot ini siya sa isa ka poste, pero may ara man nga isa ka drawing nga ginhigot ini siya sa isa ka kahoy samtang nga ginapana sang mga damo sa mga nagtusok sa iyang lawas sang pana, mga kabombo, no? Santo patron ini siya sa mga soldado, subuman mga plague-stricken archers, sang Holy Christian death, persecuted Christians, disabled peoples, mga athletes, race car drivers, ang nanging santo patron ini siya, mga kabombo, sang Nigombo sa Sri Lanka, Archdiocese of Lipa, and of course sa Diocese of Tarlac, kag diri sa Diocese of Bacolod City, mga kabombo. Sa bugos sa kalibutan, nanging santo patron man si Saint Sebastian sa Rio de Janeiro, Brazil, sa Lumban, diri sa aton sa Pilipinas, no? Labot sang Diocese of Bacolod dito sa may Lumban, mga kabombo, diri sa Pilipinas. Amo man ini siya ang santo patron, no? Dira sa Lumban. When we say Lumban, sa din siya gani man. Sa munisipalidad sang Lumban, isa ka third-class municipality sa probinsya sang Laguna, no? Duwa kita gali nga santo patron ang aton sininga Diocese of Bacolod kag sang Lumban dito sa may Laguna. Santo patron Manila si Saint Sebastian. So dungan ta subong, no, naga-celebrar sang kafiesta ni Saint Sebastian, mga kabombo. Dito sa Brazil, sa Hungary, kag subuman sa Peru.
damo gali ning mga kapungsuran nga nangin santo patron amo ini si Saint Sebastian. Sa tagsa nga mag-abot ang petsa 20 sa bulan sang Enero diri sa syudad sa Bacolod. Sang wala pang COVID, may pila ka mga ginapatigayon nga mga aktibidad labi na gid dira sa simbahan, no? Sa bahin sang San Sebastian Cathedral, mga kabombo. I'm sure subong may ara man. Ugaling kay ti limitado bangod sang COVID-19. So, happy fiesta, Saint Sebastian. Sa mga Bacoleños, Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita na isang pila ka mga panumdom. Magabalik kita kag ato na nga pagabasahon ang aton siniiya pila ka mga pinanid sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, no? Especially sa aton sini nga world history kag subuman ang aton sini pinaka main menu. Ang aton sini nga letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Natasha. Ining si Natasha, mga kabombo, 25 anyos sang syudad sang Escalante. Well, para nga may ara kita sang gamay nga headline para sa kasaysayan ni Natasha. Ang yan sini karon nga problema kay pala utang ang yan sini nga boyfriend, mga kabombo. Grabe, no? True to life story ini, mga kabombo. Ang boyfriend ni Natasha sang syudad sa Escalante, amo ni subong ang yan sini nga problema kay kapala utang sang boyfriend niya nga nagaingalan sa kay Madison. Kag amalain pa diri kay ti siya ang ginapabayad. Tiya makon mo na, no? Ugaling kay palangga gid siya ni Natasha. Pulang tawon ta karon, no, kung ano ang pinakakaundan gid sang true to life story ni Natasha, 25 years old, sang Banwa or sang syudad sang Escalante. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom, magabalik nga atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon maayo nga Number 1! Basta Radio Bongo! Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. By the way, sa bahay naman yan sa aton siniya nga mga nagalantaw sa aton siniya YouTube channel, mga kabombo, bao ahara na sila ho sa aton siniya YouTube channel. Sanday Cone Pedar, no? Subuman si Ivan Cerveza mayang hapon. Ari lang kami diri Miss Jazz. God bless you. Thank you, Ivan. Abigail Marinas watching from Makati always. Isabel Cantila, Miss Jazz, good afternoon. Samtang nagapang limpyo naman ko sang balay, subong.
Samtang nga nagahulat sa imo sini nga programa, kaina subong ti nagapanglimpyo ko kag nagalantaw sa imo program via YouTube channel. More power sa imo sini program. Thank you, Isabel Cantila. Rose Ann Basanyes, Miss Jasmine hapon sa imo. Bisan pa wala ko ga live chat sa imo. Apang everyday gi kami aga suporta sa imo programa. Kaupod sila ni Nong Arnel, Nong Joval, kag Bonbon Aguyap sang Bata, Bacolod City. Rose Ann Basanyes, thank you so much. Leo Baygar, good afternoon, Miss Jazz. Naglagaw ko diri sa may Cagayan de Oro. Bawal gid sa city ang no vaccine. So God bless. Yamak mo, nagalululagaw lang dra si Leo Baygar sa bahin sang sang Cagayan de Oro ti bawal gid sa city ang no vaccine. Of course, no bisan diin lang. Si Rachel Mambatak, hi Miss Jess, good afternoon. Pa-shout out kay Sally Lisbo, Anna Mambatak, always good. Nagapamati here from Mambatak family. Thank you so much. By the way, sa kay Sir Ninoy Fred Alihaga. Sir Ninoy Fred, magpakabakod ha. Miss ko na si Sir Ninoy Fred Alihaga. Ang amon diri sang unang station manager. Nagapamati gid kag nagapag-greet gid si Sir Ninoy, no? Ninoy ko sa kasal. Si Sir Ninoy Fred Alihaga. God bless you, sir. Magpakabakod always, okay? Enjoy life. Si Dart Fariñas, hello mayong hapon, West Jazz, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Matamyaw man ako sa abyan ko nga si June Vista, kag Nelson Villatura, gapamati gid subong sa kahapon lamang. Dira sa may Banwa sang EB Magalona. Boyet Valderrama, good afternoon. Kag si Rizalde Alunan. Siling ni Rizalde Alunan, Bombo Jazz, ari naman kami. Kapamati sa imo si program kahapon lamang. Gapatuyo naman ang akon apo ay host ang pamati sa imo. Tungod balaan mo, Miss Jazz. Ginalantaw kaniya. Pirmi sa Facebook. Ang imo itsura hambal ni Lolo. Gwapa gid si Bombo Jazz. Bao, Lo! Sino si Lolo man? Lo, salamat gid. Sino ang first name ni Lolo? Bao ka nami, man kay Lolo. Sarah Jane Kapatar, Jopita, Miss Just always kami nga nagapamati from Barangay Granada, Bacolod City. Pakigreet sa baby ko nga si Jacob. Ate, sige. By the way, antes kita magbasa sa kasaysayan, true to life story ni Natasha nga ang problema niya karon amo malang iniho kapalautang ginbaya sa iya siniiya nga boyfriend. Okay lang na ako no siling niya Miss Just, okay lang na ako palautang siya. Pero ang malain da kay ako ang ginapabayad. Kaya hi, grabe man nga pagpalangga no, grabe man mga pagsakripisyo no ni Natasha sa iya siniiya nga boyfriend no nga si Madison. Dira sila sa may Escalante City, mga kabombo. Pero antes pa man ari anay ang aton sini kahapon lamang. Today in history, for your information, para sa aton siniiya nga mga bagong henerasyon, mga Generation Y, Gen Y, aka Millennials, among ginini akon masami nga ginahambal para gid sa inyo ini. Kung nga agi natandog naton pa gabalik kita sa pila ka mga pinanid sa maragtas ng aton sinipungsod Pilipinas kung may dalalag ko kag subuman sa bugos nga kalibutan, no? This time kadto kita sa world history. Sa world history diri sa kahapon lamang, today in history. May ara kita dira bombolito nga pila ka mga memorabilias, no? Mga photographs and memories. Kay tatlo, abi ninyo mga kabombo, subong adlaw, pet sa 20 sa bulan sang Enero, hindi lamang kafiestahan sang santo patron sang Diocese of Bacolod, nga si Saint Sebastian o kung San Sebastian.
Kundi ang petsa 20 sa bulan sa Enero, no, ano man ini, a very significant date. Importante nga adlaw, labi na gid sa maragtas sang Estados Unidos. Kay nga mga kabombo, 3 gid ka mga presidente sang Estados Unidos ang gin-inagurahan, no? Ang ila sini nga inauguration bilang presidente sang United States of America natabo sa kaangay nga petsa subong adlaw, petsa 20 sa bulan sang Enero. Una, si John F. Kennedy, no? Si the late John F. Kennedy o kung si JFK, nga amo ang ika-35 nga nagpungko nga presidente sang Amerika sadtong 1961. So ang iya sini nga inauguration natabo sadtong petsa 20 man sa bulan sang Enero. Pagkatapos sang 2009, January 20 man mga kabombo, sa si Barack Obama nga amo ang ika-44 nga nagpungko bilang presidente sa Estados Unidos, the same date today man, January 20, ang iya sini nga inauguration. Kag sa nagligad nga tuig 2021, no? Enero 20 man mga kabombo, gin-inagurahan bilang ika-46 nga nagpungko nga presidente ining si Joe Biden. No? Every 20th of January, gid man ang ila sini nga inauguration mga kabombo, no? So, gamay lang gid nga pagkilala sa pila naton ka mga famous nga mga nangin presidente sang poderosong pungsod nga Estados Unidos. Isa na siling na naton si JFK or si John Fitzgerald Kennedy nga amuman ang gininagurahan man ang iya sini nga pagpungko bilang ika-35 nga presidente. That was January of 1961. Kag tubtob nga nauntat aya sini iya nga pagpungko bilang presidente sa Amerika matapos nga ini siya ang assassinate, no? That was November 22 of 1963 mga kabombo. Sang time ni President JFK o ko ni John Fitzgerald Kennedy mga kabombo, no? Ginakilala ni siya sa hayo nga JFK mga kabombo, no? Sang time niya ang iya sini iya nga vice presidente sa amuto nga panahon sa iya sini pagpungko bila ika-35 nga presidente sa Amerika. Ang iya sini nga vice presidente amo ini si Lyndon B. Johnson. So si JFK, si President JFK mga kabombo, na tawo ini siya sa May 29, 1917 dito sa may Brooklyn, Massachusetts, United States of America. Kag ini siya nagtaliwan sa tong November 22, 1963 sa edad nga 46 anyos. Dito, no, sang gin-assassinate siya sa Dallas, Texas. So nagserbisyo si John F. Kennedy bilang ika-35 nga presidente sa Amerika sang Enero 20, 1961 tubtob Nobyembre 22, 1963. Sa bahay naman ni Barack Obama, no, ni former President Barack Hussein Obama mga kabombo, amo naman ini siya ang ika-44 nga presidente sang Estados Unidos. Kag sa nasiling na naton sa kaangay nga petsa subong adlaw January 20 sa tong 2009 ini siya mga kabombo ang inagurahan, no? Ang iya sining oath of office, no? January 20, 2009. Tubtob sa iya sini iya nga katapusan nga pagserbisyo sang January 20 man sang 2017. Di syempre ang nagbulos kay President Barack Obama amo ni karon, no, ang nagbulos sa iya amo ni si Donald Trump mga kabombo, no? Si Barack Obama ang natawo sa tong August 4
of 1961. Dito iya sa Honolulu, Hawaii. So sa August 4 nga ni mga kabombo, mag-birthday si Barack Obama, si former President Barack Obama. Sa iya sini ika-61. Ay, ano nagali si former President Barack Obama, no? 60 nagali ni. So mga this coming August 4, mga kabombo, 61 years old na siya. Natawo siya sa Honolulu, Hawaii. Isa ka Democratic. Ang yasin nga wife, si Michelle Robinson, ganangin famous man, kaila sinidwa ka makabataan, kasanday Malia kag Sasha. So sa nasiling na naton si Barack Obama, ang nangin presidente sa Estados Unidos, humalin sadtong January 20 of 2009 tubtob January 20 of 2017. Ang current subong nga presidente sa Amerika, no, ika-46th President of the United States, amo ining si Joe Biden, no? Si Joseph Robinette Biden Jr., mga kabombo. Nangin presidente ini siya sang Estados Unidos, sumugod sa tong January 20 man sa iya sini nga inauguration sang 2009 or sang 2021, mga kabombo. Kaya sa subong, kaya siya subong ang presidente sang Estados Unidos. Si Joe Biden ang natawo sa tong November 20 of 1942, kag this coming November 20, mga kabombo, magmanog 80 anyos na ni siya. Kaini siya ang tumandok sa Scranton, Pennsylvania, United States of America. Of course, isa ini siya ka Democrat. Ang iya sining mga nanginti ayon. Duhani ang iya sini nanginti ayon. Ang una, nga si Nelia Hunter, no, mga kabombo, nagpakasal sila sa 1966. Nagtaliwan ini sa tong 1972. Tubtob nga pagtaliwan ni first wife na nga si Nelia Hunter sa 1977, nakapangasawa naman siya sa kay Jill Jacobs. Amo na ni karon ang iya sini iyang asawa nga mo ang First Lady sa United States of America. Kaya ara sila sa mga kabataan sanday Bio, Hunter, Noemi kag Ashley. So sa liwat si Joe Biden ang sa kaangay man nga petsa subong adlaw ang gininagurahan bilang 46th President of the United States of America. Sa January 20 last year of 2021 hasta subong mga kabombo bilang current, no, nga president sang United States. At least mga kabombo, no, may ara kita sang ginbalikan sa makadali. 3 ka mga presidente sa Estados Unidos nga sa kaangay nga petsa subong adlaw Enero 20 inagurahan ang ila sini pagpungko na bilang presidente sang Estados Unidos. Si John F. Kennedy, si Barack Obama, kag, of course, si Joe Biden. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Mga kabombo, grabe na iyang ila sini iyang inauguration, no? By the way, good afternoon sa kay Nancy Tanoy. Miss Nancy Publico, listening from Victoria City. Si Sarah Jane Kapatar Jopita. Hi, Miss Just Always, kami nagapamati sa imo sining program diri sa may Barangay Granada. Sige, kag pila pa ginaton ka mga nagapadala sa ila sini iya nga mga mensahe sa aton sini nga YouTube channel, mga ano naton mga suki sa YouTube channel.
Ara naman mo si Rosalie S. Madam, pwede ka as parte sa protocol. Ate, sige. Sa kay Rosalie S. May ara siya sang concern parte sa protocol diri sa may syudad sang Bacolod, no? Sa local government unit ang mga pagsulundan, of course, no? Diri sa may syudad sang Bacolod. Si Boyet Valderrama, good afternoon, Miss Jazz. Kag si Dard Farinas. Nagatamyaw man ang akon siniabyan nga si June Vista. Nelson Villatura. Pamatigid subong sa kahapon lamang. Dila sa may Banwa sang Ibi, Magalona. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na ang aton sinipinaka main menu, ang kasaysayan ninyo. Matutun nga kasaysayan sang aton sini nga mga letter senders. Kasi na siling ko na ang aton sini nga letter sender. Nagapakilala lamang sa kay Natasha. Si Natasha is 25 years old, very young. Sang Escalante City. Kag ang iya sini kasaysayan, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Miss Jazz, may hapon sa imo kag sa mga suki nimo nga mga tagpalamati. Sa imo pala tuntunan kahapon lamang. Samtang nagapamati kami, Miss Jazz, nagapahuway-huway kami. Labi na gid sa akon man mga ginikanan, labi na gid sang time nga nagka-COVID. Kag ang Bombo Radyo amo lamang ang amon siniiya nga kalingawan. Kag ma-update pa kami sa mga nagakatabo sa palibot bangod sa inyo siniiya nga mga balita. Miss Jazz, parte ini sa akon sini nga boyfriend nga tawgon ta lamang sa kay Madison. Ang akon sini karon nga problema. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, hindi na ako nanamian sa ginahimo sa ako si boyfriend sa karon. Although nga palangga ko gid siya, Miss Jazz, kay wala naman ako sa may ginapangita nga iban. Ang akong sini nga boyfriend, Miss Jazz, tawgon ta lamang sa kay Madison. Kag nangin kami sumugod nga nagapaidanon ako sang 20 anyos. Ang boyfriend ko nga si Madison, Miss Jazz, 5 katuig ni ang iya siniiya nga na magulangan sa akon. O silingon 30 anyos na siya. Nangin kami, Miss Jazz, mga 5 years na. In fairness sa akon si boyfriend, Miss Jazz, amo ni siya ang ginatagan ko chance nga mangin boyfriend bangod kay naluyagig ko sa iya. Una best na namian ko sa iya sini nga pagka close-knit sa ila sini nga pamilya. Kay kami, Miss Jazz, very close man kami sa akon siniiya nga mga pamilya. Kaya amon ang rason ko nga ang nakilalaan ko ni si Madison bangod man sa iya siniiya nga utod nga babayi nga daw kaangay nga best friend ni sila, Miss Jazz, ni Madison sa iya sini nga magulang. Iya sini nga utod nga babayi amo man ining akon siniiya nga nanginabyan. So kanami gini sa ila sini nga relasyon, Miss Jazz, hindi man lang ining si Madison kang iya sini iya nga utod nga babayi. Bisan ang ila sini mga ginikanan, Miss Jazz, very close gini sila. Ti amo man ang akon nga mga ginikanan kay tatlo man kami, Miss Jazz, ka magululutod. Lunsay kami mga babayi kag sa prangka nga sugilanon. We cannot live
without each other. Amo man kami na ka-close ang akon siniiyang nga mga, ang isa ko ka magulang nga babayi, kag ang akon ni manghod nga babayi kay natungan ako Miss Jazz mo sa magululutod nga 3 kami abi. Ti amo nang nanamian ko gid kay Madison. Kay kanami sa ila sini nga pamilya. Gani isa nagpangaluyag ini siya sa akon. Wala na kuya Miss Jazz nagpangduha-duha pa. First boyfriend ko ini siya Miss Jazz. Although before, may ara man ako iya sang mga suitors, mga flings man. Pero wala gi kuya nagseryoso. Ang ginseryoso ko niya si Madison. Sa ngalan nga ti close man kami sa iya siniya nga utod nga babayi. Pero samtang nga nagadugay Miss Jazz ang amon siniya nga relasyon ni Madison, wala man diriya sang question sa amon si pagpalanggaanay. Kay samtang nagadugay kami ti siri man ang amon si pagpalanggaanay sa isa ka isa eh. Pero sining karon lang Miss Jazz, sumalin sang siguro mga 2 ka tuig na. Ang akon sining nga boyfriend nga si Madison Miss Jazz, daw hindi na ko nanamian sa ginahimo niya. Which is, ang masamiya na ang ginahimo, Miss Jazz, nagapangutang na siya ya. Ang iya sini ginautangan sa masami, kilala naman ko gani na sang lending. Pero sa totoo lang, may sarang ini ang pamilya ni Madison, nga boyfriend ko. O galing Miss Jazz, may bisyo ining si Madison. Ang iya sini nga bisyo, amo ang magpamakal kay mahilig ini siya sa mga cockfighting, mga fighting cocks bala Miss Jazz. May ara gina siya gani iya sang isa ka lugar nga puno lang gina iya sang mga manok. Una daw lipay man ko kay o kay isa damo man na siya baligya, damo man na siya kwarta. O galing kay hindi lang ko nanamian siya Miss Jazz daw arab lang nagapinagusto na siya pangutang sa lending para lang gid nga magbakal naman sang manok nga bag-o kag subo man ang iya siniiya nga mga ginapakaon kag ginahimuan niya gina Miss Jazz sa sang kurong isa-isa. Ti una-una naka-enchende man ko sa iya. Kaya ti hilig niya na ang mga fighting cocks Miss Jazz. Pero sa ulihin niyo daw nabudlayan ako kay wala labot nga pala pangutang siya. Hasta ako ya Miss Jazz siya apektado. Kay kung wala siya sa may inugbayad sa lending, kay ginabakal lang na malal Miss Jazz sa mga manok bala gakadto pag gina siya sa bisan diin nga mga lugar. Labi na gid sang time nga wala pang COVID. Nagakadto gina siya Miss Jazz kag nagabakal sang manok. May mga abya na siya, may grupo na sila Miss Jazz. Ti pala bulang man na siya. Si subong kay ti may COVID daw naalang-alang iya siniiyang huyog o kunang hilig. O galing Miss Jazz mo na ang akon hindi na namian sa iya. Bisan as sa subong may mga kautangan na siya nga wala pa ginabayran. Di nagaayo na siya sa masami sa akon pwede bayran ko anay kay isla niya lang. Elisa niya lang abi Miss Jazz. Pero sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ang akon siniginapang bayran, wala niya man ginaelisan. Sa ngalan kati boyfriend mo, palangga mo. Pero sa karon Miss Jazz daw nagalibog ang akon sininga ulo. Amo ini ang hindi ko na namian sa iya subong. Hindi daw ako yung ginalaga sa mga ginautangan niya. Ang mga feeds na Miss Jazz, ang ginakwaan niya na mga feeds, ako na iyang ginasukot. Di ko kaysa okay man lang kung may kwarta ako, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, may trabaho ako. Pero may ara man ako yung sa nasiling ko na manghod, Miss Jazz nga pinapa-eskwela ko pa sa subong. Kaya ang magulang ko nga babayi, Miss Jazz, ang nagpamana. Di
Kaya ako na ang nagabulig sa manghod ko nga babayi nga makatapos sa pag-eskwela. Nilabalaan sang akon si maginikanan. Kaginambalan ko nila, sikreto lang nila sa akon. Kay palangga ni nila si Madison. Kay close man ni sila sang maginikanan ni Madison. Pero ginhambalan ako nila nga hindi ka magpagusto sa boyfriend mo. Bila ka adlaw, wala kaya sang sinuptan. Kung makagraduate na ng manghod mo, wala ka gidya sinuptan. Bangod kay ikaw yan nagapangbayad sa mga kautangan sa imong sininga boyfriend. Miss Jess, kung kaisa, nagalungo man ko kay siling ko. Ako niya ang nagabayad man. Pero bangod kay palangga ko siya, Miss Jess, ang luyag ko kung kaisa, ti among gid ang nagapangibabaw. Siling gani sa akon, siling nga, isa pagid ang lola ko nakamutik man. Siya nano na iya inday ang imo, sige nahimo man. Daw ikaw ya, kay kung magkanto na sa balay, ang lola ko, ang nanay sang akon siniiya nga Iloy, nagakadara na sa balay. Di ko magkanto da, kung kaisa siyang ginapamangkutan kay manukot. Di ang lola ko, Miss Jess, galalain, ginaya, ya ano man na inday ang ginahimo ni Madison sa imo man. Isa karon, Miss Jess, wala gid sa problema sa luyag ko sa akon sining nga boyfriend. Sana siling ko na wala naman ako yan nagapangita sang iban. Siya naman lang kuntani, if ever nga kami ang madayunay. Pero basi bala, Miss Jess, malubong ko sa utang. Malubong ako sa kautangan kung amo ni ang akon siniang manginbana. May ara man siya, Miss Jess, sang trabaho o galing kay naapektuhan man siya sang nagka-COVID. Kagdira nagsugod pagid ko nga daw ginahatag niya ang responsibilidad niya nga magbayad sa akon. Ako yung nagapamayad niya sa iya mga kautangan. Kabisan ang lola ko nakamutik kag hindi siya nanamian. Miss Jess, nung kapagid ako nakahambal sa akon sa boyfriend nga si Madison nga parte sa siling ginahimo niya sa akon kay nahuya ko basi bala inaway kami. Palihog atagi ako sang laygay, Miss Jess. Anong buhaton ko? Ang tagpadala, si Natasha, 25 years old, sang Escalante City. By the way, good afternoon lang dira sa aton sinipagid iban nga mga nagaparisel diri ay ho. Sakay Mommy Ami Nalagon, kag sakay Tuto Sky, Baby Sky, kag si Tuto Romel, kag si Joanna and her husband. Kag iban pagid nga mga nagapadala sa ila siniiya nga mga mensahe. Si Nancy Tanoy, good afternoon. Christy Piojo Kababan, Miss Jazz, please greet happy listening sa akon pinalangga nga bana nga si Marjan Kababan kag sa Piojo family. Sa may barangay Tagda Hinigaran kag Kababan family. Sa may Kamalandaan, Kawayan, Negros Occidental. More power sa imo sa program. Thank you so much, Christy Piojo Kababan. Mian Estember. Hello, Mian Estember. Good afternoon. Sumuman si Jonathan Juanites kag Ezki Jokades. Good afternoon sa inyo. Kapamatigid sila subong ho Salamat, Ged. Sa imo, Natasha, no? Bawa, temprano pa yaya. Grabe na ang imo siniya nga responsibilidad sa imo siya boyfriend, no? Magaling kay ti amo na blang ginatawag nga
Love. Ang gugma nga poderoso nga bisan ano pa ang sitwasyon basta ginahigugma sige na lang. Kaangay ni Natasha lalain man siya subungo pero wala pa gid niya hambal ang iya siniya nga boyfriend. Abi mo Natasha ang himuon mo diri kay nga abi ni Madison okay lang sa imo kay wala ka man iya abi nagahambal sa iya nga wala ka nagareklamo nga ikaw yang ginapabayad niya sa iya sa mga kautangan. Kaya abi niya okay lang gid. Why not ka prangkahon mo ang boyfriend mo nga si Madison? O Natasha. Prangkahon mo siya nga hindi na ko bala na namian niya nga ako na lang tanan nagabayad sa imo mga utang. Kung close na kamo kag kung may nag-iintsindihan na kamo, may intsindihan na ni Madison. No? Sino pa sa imo, wala mo ni ginhambal sa iya kay base magdulot sang conflict kang mag-ilinaway kamo, no? Pero para sa ako niya, since nga 4 years or 5 years na kamo ni Madison, intsindihan na lang kamo Kag hindi man naman nami nga susubong pala nga daan niya, wala pa kamo yan na kasal ya. Amo na siya kapalautang. Insakto gina, no? Natasha, base pila ka adlaw ya. Malubong ka sa utang. Kung siya naging man ang imo siniya nga pangasaon, buot silingon may ara siya sang iniman. Hindi manami nga bisyo nga magpangutang nga ihatag na sa iban ang iya sining responsibilidad kaangay abi sa imo, no? Kay sino pa sa imo may ara man siya sang trabaho. Odo nga may trabaho siya naapektuhan sa pagka-COVID. Dapat tani ihaganagano niya wala na gid siya nahuya sa imo nga grabe na gid inyo sini pagka-close nga pagkadugay-dugay hambalo niya ka lang ikaw lang daan ay bayad ay okay lang na akon kisa lang no once, twice, thrice kay palangga mong boyfriend mo palangga mo na ta siya si Madison pero kung permi na lang kay ikaw na lang gid ang pamayad ay hindi man na manami, no? Bisan ang lola mo, ang maginikanan mo, nakanutar na. Hambalon mo siya, no? Natasha. Prangkahon mo ang imo boyfriend nga si Madison. Prangkahon mo siya nga palihog untatanan na. Ang imo si pagpangutang. Kung mangutang ka within your means lang, no? Amo man na sa aton mo, no? Kung mangutang ta dapat siya masarangan naton nga mabayran. Kung sobra grabe nga grabe nga expenses, no? Amo na nga kung kaisa nagakautangan kita kay sobra ang aton si expenses sa aton sini ginakita. Hambalon mo siya Natasha, no? Ang yan sini nga ginabakal mga man lang, mga fighting cocks, mga manok. Pati ang iya sini nga feeds, ikaw pa ang ginalagas ang mga nagapanukot sa nautangan niya nga mga feeds sa iya mga manok. Ay, di man naman namin, no? Natasha, hambalon mo si Madison, no? Prangkahon mo siya nga, kung pwede, untatan mo na ang magpangutang. Kung hindi ka malang iya, makasarang. Kung hindi ka malang yan makasarang sa pagbayad, hindi ka na mangutang. Sa 5 katuig ninyo nga pag-updanay bilang boy and girl relationship, bilang boyfriend mo siya, I know maintindihan ka niya, no? Hindi na siya maglain ng buot. Basta insakto lang imo sini nga paghambal, no? Prangkaha siya Natasha. Nati hindi ka man niya magaranon, okay lang na ako magaranon ka. Piyara ka pangadaan sa may eskwela nga manghud mo, I'm sure maintindihan na ni Madison, no? Kung mautang na siya, siya bayad, no? Okay na to yung ikaw yan nagbayad for how many times? Natasha, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysaya, no? Kabudlay man na pila ka adlaw kung mapamana mo ni si Madison, basi pila ka adlaw, no? Malubong ka mo sa kautangan. It's up to you kay palangga mo man niya ang imo si boyfriend, no?
Pero ibutang mo lang sa insakto, no? Sawayon mo siya, prangkahon mo siya. Wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. But before that, ari-anay nga si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. Kung may ara ka mo mga kabombo, no, sa mga kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Yari aneng aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from it's all about God's plan. You know what? Ang plano sa Diyos, ang plano tayo suno sa aton siniyang gusto, no? Pero ang plano sa Diyos para sa aton is always best, no? Sometimes the process is painful, no, and hard. But don't forget that when God is silent, He's doing something for you. So ang plano sa Diyos para sa aton niya, best gina iya, sa aton gina sa gihapon niya, para na sa aton kaayuhan mga kabombo. Sa Isaiah 55 chapter 55 verses 8 to 9, nagahambal, God's plans for you are bigger than your plans for yourself. Sino pa abi ang nakaibalos ng aton sini nga future? Wala sang liwan kundi ang aton sini nga tagtuga. He knows what is best for us. He knows what is our future. So itugyan tatanan sa Dios ang mga plano naton kay ibasi or isandig naton ng aton sini gusto sa gusto ya sang Dios, no? God has a perfect plan for us. He never does it all at once. Just step by step, because He wants to teach us to walk by faith and not by sight. Jeremiah chapter 29 verse 11, nagasiling ang Diyos nagahambal sa aton. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Kung isandig talang aton sinibuas damlag sa Ginoo, nami-nami gidjagaling iya plano, no? Pero kung kaisa bangod sa aton sin iyang luyag, gauna ta sa plano sang Ginoo, no? So hulaton naton ang plano sang Dios. God had provided something better for us, so that apart from us, they would not be made perfect. Hebrews 11:40. No, so kanami isa Jeremiah 29:11. Ang Dios nakabalugid kung ano ang iyang sining plano para sa imo kag sa akon, sa aton tanan. Iya gin-declare ang plano niya nga pauswagon niya kita kag hindi sa paghimo sang malain sa aton, no? Plano nga taga niya kita sang paglaom kag maayo nga buwas damlan. Jeremiah 29:11. Lakita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Si Bulacan, Nita Villagracia. Hello, ma'am. Listening from General Trias sa Cavite. Wow. Sally Auque de Sousa. Happy birthday belated sa kay Anthony Cordero kahapon. Zyril Hart Alob. Hi, Miss Jazz. Mian Estember. Sige. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. It's drama time na. Inisagapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo!